Company sa balita. Komentaryo. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Vice Mayor Familyaran nanawagan likawan ang pag-post sa mga impormasyon nga wala sang kumpirmasyon. Mga district hospital sa probinsya plano ibalik sa Economic Enterprise Development Department. Sa balita national, Presidente Duterte magapatuman na sa temporary ban sa mga nagabiyahe gikan sa Wuhan City kag bilog nga probinsya sa Hubei sa China. Senator Aksyon nagakabalaka sa balos ng Estados Unidos sa US travel ban nga ginmando ni Duterte. Sa balita international, coronavirus gindeklarar bilang global health emergency sang World Health Organization. Balita sa sports, pila ka mga NBA players ilisan ang jersey numbers ang 24 kag 8 bilang tribute kay Kobe Bryant. Balita entertainment, Chris Aquino ginsorpresa ang iya fans sa panibagong picture gid-post sa Instagram. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ng mga tips agad pabaskugon ang immune system batok sa coronavirus. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Enero 31, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita na isalakat sang panahon. Padayon nga nag-apekto ang Northeast Monsoon ukon amihan sa Luzon sunod sa Pag-asa. Sa weather update, ginpahag ni Pag-asa Weather Specialist Meno Mendoza nga maka-eksperyensya sa gihapon sa magalumon nga kalangitan nga may mahuyang nga pag-ulan sa Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Ilocos Region, Aurora, Quezon Province, kag Bicol Region. Mangin maayo naman ang panahon sa iban nga bahin sang pungsod, lakip na ang Metro Manila. Wala man sang ginapaambot nga magasulod nga malain nga panahon sa Philippine Area of Responsibility sa masunod nga duha tubtub tatlo ka adlaw. Ang nagapanguna naton nga mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
ang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:08. This time check is brought to you by Kunzes. Upgrade your immunity. Do it with Kunzes. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, nanawagan si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran sa publiko nga likawan ang pagpost sa mga impormasyon nga wala sang konfirmasyon bago nagatuga lamang inisang panik sa publiko. Ini ang panawagan ni Familiaran matapos damlag lang naglapta sa social media ang ginaligar nga may Korean national nga gindala sa isa ka pribadong ospital sa Bacolod nga may flu-like symptoms. Una na nga nagpagawa sa anunsyo ang City Health Office ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office nga ang pasyente ang may vertigo kag hindi sintomas ang coronavirus. Sunod kay Familiaran, dapat i-double check sa otoridad ang mga impormasyon nga gina-post sa social media kag maging responsable para hindi magtuga sang kakulba. Ang sangguniang panlunsod ang damlag lang nag-aprobar sa resolusyon ng author ni Councilor Cindy Rojas nga nagapangabay sa CHO kag CDRRMO nga pabakuron ang surveillance sa tuyo nga hindi makasulod ang coronavirus sa siyudad sang Bacolod. Appeal na sa public siguro dito post hindi ta post anything without confirmation. No kay create na siya panic among us. No so hindi namin nga attitude. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Ginapanawagan ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas, nagapamuno sa Committee on Health nga magbakal sa masks base lang sa kinahanglan bangon madamo man sang luyag magbakal bilang preparasyon kag paglikaw nga makaangkon sa anuman sa isang masakit o kon virus. Suno kay Rojas, natala naman nga magpahamtang sila sang personnel nga maga-monitor ilabi na sa presyo sa mga face mask nga ginabaligya sa syudad. Suno kay Rojas, nagligad nga Miyerkules, nakasapol na sila kag nakaset up na sang sistema in kaso gidman nga may suspected case sa coronavirus sa syudad. Dugang pa ni Rojas, handa man ang City Disaster Risk Reduction Management nga magbulig kag mag-assist kung mayara gidman sa under monitoring o kung confirmed cases. May gintala naman si Executive Assistant Joe Marie Vargas nga isa ka ambulansya nga amo mag-transport sang pasyente kung mayara gidman kag may duha man ka health workers nga ginpaydalon sa training sang Department of Health nga amo magasikaso sa pasyente. Sa karon ginapakalma sang konsehal ang Bacoleños bangod ginapasiguro man sa otoridad nga hindi nakasulod ang amo nga virus sa syudad kag probinsya. Sa iban paraton nga balita lokal, nabato na ni Bacolod City Mayor Evilio Linardia ang kopya sa iya original nga appointment bilang Legislative Executive Development Advisory Council sa NEDA Head Office sa siyudad ng Pasig kahapon nga adlaw Enero 30. Mismo si NEDA Secretary Ernesto Pineda nga head sang LEDAC Secretariat na naghatag sang original copy sang presidential appointment ni Linardia. Ang turnover ang ipatagaan sa meeting sang LEDAC Technical Working Group. Si Leonardia man ang National President ng League of Cities of the Philippines para sa tuig 2019 to 2022. Ang LEDAC ang ginapamunuan ni Presidente Rodrigo Duterte kag miyembro sa niya Mosantay Vice President Lenny Robredo, Senate President Vicente Tito Soto III, Senate President Pro Tempore Ralph Recto, Senate President Majority Leader Juan Miguel Zubiri, kag Senate Minority Leader Franklin Drilon kag iban pa. Ginpalayag naman ni Pernia nga dapat mag-focus na sa pagtukod sang Department of Water, Disaster Resilience kag OFWs, sumon man sa pagtukod sang Malasakit Centers nga proyekto ni Senator Christopher Bongo. Nagapanawagan si Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. kay Bacolod City Mayor Evilio Linardia nga magtukod
sang independent nga fact-finding committee nga mag-imbestigar sa 4.8 milyones pesos nga Halandomon Tower. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Gamboa ang alkalde ang may poder nga magtukod sang fact-finding committee nga ginambugusan sa mga kontraktor o kon engineer nga hindi konektado sa syudad. Ginalauman ni Gamboa nga depensahan ni project engineer Loben Rafael Ceballos ang proyekto kag ang kontraktor kag iya ini ginarespeto. Gintawag ni Gamboa ang Halandomon Tower nga Kalamutan Tower kasunod nga ini ang ginakadlawan na lamang sa mga netizens. Sunod pa sa konsehal, plano si Kontani nga magpasar sa resolusyon nga ipatawag ni Ceballos sa SP pero hindi na niya ini pagdayunon bago nakapaathag na ini sa press conference. Balasang na ayo kaya create a fact-finding committee para mabigyan ang duwa-duwa kag ang diskan pag ganito nga ginaban sa ganila malisyoso nga pagduwa-duwa sa mga pumuluyo. Kabahin sa pahayag ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. Samtang ginpalayag naman ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran nga back to zero ang liwat nga magpatuman sa no segregation, no collection policy sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Familiaran nga among pamuno sang Solid Waste Action Team o SWAT karon nga first quarter sang 2020 istrikto na nga ipatuman sang syudad ang among nga pulisa kasunod nga ilapaabot na nga matapos ang cell number 2 sang sanitary landfill sa barangay Felisa. Sunod sa Vice Alcalde, liwat man nga magapatigayon ng syudad sang information and education campaign angot sa solid waste program sa syudad. Samtang nagsuhestyon si City Councilor Carl Lopez, nga chairman naman sang Committee on Environment, nga ilakip sa term of reference sa masunod nga bidding sang contractor sa manugakot sa basura, nga magpaamtang sang CCTV sa mga lugar nga posible illegal nga habuyan sang basura. Ini matapos na aktuan damlag lang ang insidente, nga illegal nga paghabuy sang basura sa isa ka puti nga pick-up sa reclamation area. Nanawagan si Lopez sa matag-iya sang bakante nga lote, nga butangan ini sang kudal o kontamnan sang mga puno. Dumilian na sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang pag-hire sa mga job orders kung JOs nga empleyado sa mga district hospital agud maging casual kag permanente. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, magapabili na lamang ang mga ini bilang JOs. Ini ang nagalakip sa mga doctor, nurses kag janitorial services. Una diri ginpahayag ni Gobernador Eugenio Jose Lacson nga umpisa bulan sang Marso buhinan sang kapin isa kagatos ang kabugusan nga 800 ka mga casual kag job order nga empleyado agud maginsakto ang kadamuon sini. Ini ang isa man sa mga tikang sa gobyerno probinsyal agud amat-amat nga maresolbar ang epekto sa pagsobra sa 45% nga ceiling sa personal services nga mandato sa Department of Budget and Management. Plano naman sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental nga ibalik sa idalom sang Economic Enterprise Development Department ang apat ka madalag nga district hospital. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga gina-finalize na lamang ang plano sa bulig ni Provincial Consultant for Economic Affairs Albi Benitez. Ini nga hospital amo ang Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay, Cadiz City District Hospital, Valladolid District Hospital kag Lorenzo Zaico District Hospital sa siyudad sang Kabankanan. Sunod kay Diaz nga kun ini ang matigayon, kuhaon na sa General Fund ang ila pondo para sa personal services kag may kaugalingon nga budget sa idalom sang EEDD. Duha pa ni Diaz kabahin ni sa pagtingwa sa probinsya nga masulbar ang problema angot sa pagsobra sa 45% nga limit sa appropriation para sa personal services. Pag-atingwa naman sa gobyerno probinsyal nga malabot ang win-win solusyon sa problema may kangtanan sa manubo nga ginaganar sa Negros First Cyber Center kung NFCC sa Dalan Hernaes Lacson, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, hindi makatrespaser ang income sini sa ginbayad nga amortization kada tuig. Dugang pa ni Diaz, nagmando na si Governor Eugenio Jose Lacson nga sa pulo ng mga joint venture partners sa sining nga proyekto agud hambalan kung paano maresolbar ang problema. May impormasyon nga nabaton si Diaz nga wala na o kung wala pa nakahatag sang share sa bugos nga 2019 ang grupo nga nagadumala sa among nga proyekto. Ginatunan man sa probinsya ang pagbawi sa ginpirmahan nga kontrata o kung kasugtanan kag ibalik sa gobyerno probinsyal ang pagdumala. Ginpatukod ang NFCC pagi sa kapin 600 milyones pesos nga loan sa bangko.
Ini ang ginadumalahan sang grupo nga nakabase sa Manila sa pagpanguna sang corporate secretary nga si Donald Amparado. Direct Pakuligog to sit down with the other joint venture partners and come up with another solution. It's a win-win solution. And I was also wondering ang Treasurer's Office, why nagpadala billing o why nag-remind nga may kulang. Kabahin sa payag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginkumpirmar ni Police Colonel Enrique Ancheta, Regional Chief sa Regional Crime Laboratory Office 6, nga magapatukod sila sa satellite office diri sa siyudad sang Bacolod. Tuyos ni nga mapadasig ang pagresponder sa mga krimen nga nagaluntad sa probinsya sang Negros Occidental. Nakita ni Ancheta nga atrasado ang pagresponder sang scene of the crime operative sa Consoko sa mga insidente. Duwa man ni Ancheta, kinanglanon ang madasig ang pagresponder sang Soko, agod nga ma-preserve ang ebidensya nga makuha kag magamit sa pagpasaka sang kaso sa korte. Umpisa sa Pebrero 1, isa ka team sang Soko para sa probinsya ang pamunuan ni Police Lieutenant Colonel Helen Pasoy, samtang isa ka team sang Soko para sa siyudad sang Bacolod ang pamunuan naman ni Police Lieutenant Colonel Paul Puentespina. Sunod kay Ancheta, luyag ni PNP Chief General Archie Gamboa nga mapadasig ang pagresponder sang Soko sa crime scene agud nga hindi makontaminate ang importante nga ebidensya nga sarang makuha nila sa para sa kasulbaran sang kaso. Matagal ng plano. Pero dahil sa kailangan nating tulungan ang BCPO sa mga responde ng Soko, ay kaya nandito isang team. So nagdagdag ako ng isang team dito sa Bacolod. Ang kabahin sang pahayag ni Regional Crime Laboratory Office 6 Regional Chief Colonel Enrique Ancheta. Pito lamang sa 19 kamatag-iya sang balay nga gindemolish sa Barangay 10 ang nag-apply para makakuha sang relocation house sa Progreso Village, Barangay Vista Alegre, Ciudad sang Bacolod. Unang ang gindemolish sang City Legal Office Enforcement Team ang 19 kamabalay sa Purok Dughan, Barangay 10 sa Inaro 28 kasunod nga ang ila balay ang nahamtang sa pampubliko nga dalan. Sunod kay Maria Victoria Pareñas, pamuno sa Bacolod Housing Authority kon BHA, 3 na katag-iya sang balay ang ila na awardan sang lote, 4 ang pending pa ang application, samtang iban ang wala nag-apply. Sunod kay Pareñas, may mga natalana pa nga demolisyon nga patigayonon sa pila ka barangay sa syudad, lakip na sa Barangay 12 kag Barangay Takuling sa masunod nga mga inadlaw. Ginklaro ni Pareñas nga naglabay sa due process ang tanan kaangay sa pag-issue sang notisya sa mga natungdan antes ginpatuman ang demolisyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:19. Sa mga bukol naman nga nagatubo sa inyong lawas, sis managuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para nga hindi na magmalignant. Maginom na sa Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, mayoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Arnaiz at umalan sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sila yara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa mag-order online sa www.kalusuganyan.ph. So hindi ka na magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa complete management sa iyong mga liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga mo nagatinlo sa atong dugo kag atay. Ini man ang mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule kana ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede gid nga deliver sa inyo pulian pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Presidente Duterte magapatuma na sang temporary ban gikan sa ako sa magabi ay gikan sa Wuhan City kag bilog nga Hubei province. Samtang Senator Lacson nagakabalaka sa balos sa Estados Unidos sa US travel ban nga ginmando ni Duterte sa iya mga cabinet officials. Ang nagpauna nga mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
pasimbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo magkulon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay sa bisan anong kalintangan responsable nga pagbalita kadayon nga ipalap na madasig pero sigurado aksyon nga may dalang pagpalanggan Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Detalya na sang mga balita nasyonal. Gendeklara na sang World Health Organization o kung WHO bilang Global Health Emergency ang coronavirus matapos ang padayon ng paglaptas ang virus sa ibang nga pungsod. Sunod sa WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus, ang rason sa among deklarasyon ay hindi bangod kung ano ang nakatabo sa China, kundi kung ano ang mga nakatabo sa ibang nga pungsod sa dinalambutan na sang novel coronavirus. Sunod sa WHO, may 98 nagkakaso sang coronavirus sa 18 ka ibang mga pungsod, apang wala pa sa may na-record nga napatay. Ginakabalakan sang WHO nga maglapta ang virus kay maglambot sa mga pungsod nga may mahuyang nga health systems. Kalabanan sa mga kaso sang virus ay naglaton sa mga tao nga nakabiyahe gikan sa Wuhan City sa China sa din nag-umpisa ang outbreak. Apang sunod sa WHO, may 8 ka kaso sang human-to-human infection sa Germany, Japan, Vietnam kag sa Estados Unidos. Magapatuman na sang temporary ban si Presidente Rodrigo Duterte sa mga turista nga nagikan sa Wuhan City, China. Sino kay Senator Bongo, nagpasugot na ang presidente nga magpatuman sang temporary travel ban para sa mga nagikan sa Wuhan City kag bilog nga bahin sang Hubei Province. Sino kay Go, iyagin mensyona sa presidente ang issue, agod malikawan ang paglapta sa novel coronavirus sa Pilipinas.
Sunod pa kay Go, ginatunan naman sa gobyerno ang posible nga pagpatuman sang travel restrictions sa mga biyakero nga halin sa iban pa nga pungsod nga apektado sang virus. Sa karon, nagpatawag na sang pagsinapol si Presidente Duterte sa mga medical expert kung opisyal sa gobyerno kagimo nini sa masunod nga semana. Handa naman ang Department of Foreign Affairs nga mag-repatriate sa mga Pinoy nga yara sa Wuhan City kag Hubei, China nga luyag magpauli sa Pilipinas. Sunod sa DFA, magapangita sila sang special flights halin sa probinsya sa Hubei padulong sa Pilipinas. Sunod sa DFA, ang mga Pinoy nga yara sa Wuhan nga luyag magbalik sa Pilipinas ang pwede nga mag-contact sa Philippine Consulate General sa Shanghai o kung mag-email sa shanghai.pcg@dfa.gov.ph o kung shanghai.pcg@hotmail.com. Ang mga Pinoy ay gapaydalom sa lahis ng China nga disease containment, lakip ang immigration clearance, quarantine process, kay iban pa. Pag-abot sa Pilipinas, ang mga Pinoy ay paidalom sa 14 kadlaw nga mandatory quarantine bilang pagsunod sa pulisa sa Department of Health. Ginpahayag ni Senator Risa Hontiveros nga gilayon magpatuman sang travel ban sa tanan nga mga nagasulod sa pungsod gikan sa China sa nakaligad nga duha ka bulan. Ini matapos ginkumpirma sang Department of Health o DOH nga may kaso sang 2019 novel coronavirus sa pungsod. Sunod kay Hontiveros, ang iya ginaduso ang temporary lamang kag sa sulod lang sa 30 dias. Kadugan sini ginaengganyo niya ang Bureau of Quarantine nga magpatuman sa mandatory quarantine sa tanan nga mga tawo nga naghalin sa China kag tun-an ang pagpatuman sang safety measures sa iban pa nga pungsod kun diin may kumpirmado nga kaso sang nCoV. Dugang pa samtang epektibo ang travel ban, dapat magpatuman sang tanan nga sa isang safeguards ang DOH kung madugangan pa ang kumpirmado nga biktima sang virus sa Pilipinas. Suspendido na ang klase sa pila ka mga eskulahan sa Manila. Ini kasunod sa ginpatigayon nga paghalong agon malikawan ang posible nga paglaptas ang 2019 novel coronavirus. Gin-suspend ang mga klase sa Philippine Cultural College, Yuno High School, Hope Christian High School, Chiang Kai-shek College, St. Jude Catholic School, Cheongse Academy kag St. Stephen's High School. Sa anunsyo sa St. Jude Catholic School kag Chiang Kai-shek College, magabalik ang klase sa Pebrero 8. Samtang balik ang klase kag extracurricular activities sa Hope Christian High School kag St. Stephen's High School sa Pebrero 10. Huwebes ang hapon 30, ginkumpirmar sang Department of Health nga isa ka buhay nga Chinese national ang nagpositibo sa nCoV base man sa laboratory test sa Australia. Pagabuhinan na sang Cebu Pacific ang ila direct flights gikan kag padulong sa Pilipinas sa China, Macau kag Hong Kong. Ini kasunod sang kumpirmasyon sang Department of Health nga isa ka 38 anyos nga babae nga Chinese nga nagpositibo sa 2019 novel coronavirus sa pungsod. Sa ginpagawa nga abiso, ginpahayag sa airline company nga pagabuhina ng mabiyake umpisa Pebrero 5 tugtog Marso 29. Sunod sa Cebu Pacific, ginabisuhan ng apektado nga pasahero sa kanselasyon sang biyahe pinagi sa ginhatag nga contact details. Ginabisuhan man ang pasahero nga lantawon ang managed booking portal sang official website sang airline company. Mayo man nga magpa-rebook, refund o kung ibutang ang bilis ang ticket sa travel fund para sa madason nga paggamit sini. Sa iban pa naton nga balita nasyonal, ginarespeto sang palasyo sang Malacañang ang ginpatigayon nga raid sang Federal Bureau of Investigation sa simbahan sang Kingdom of Jesus Christ sa Los Angeles, sa Amerika. Gin-raid sang FBI ang simbahan sa Los Angeles bangod sa kaso nga human trafficking, kundi ginaresto ang 3 ka leader sa simbahan. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, kung mapamatudan nga may sala ang 3, dapat lamang kung masilutan sila sa idalom sang lahi. Sunod kay Panelo, ginarespeto sa Pilipinas ang mga lahi sa Amerika, kaangay sang ginahimo sa mga nga pagrespeto man sa mga lahi sa Pilipinas. Dugang pa, hindi pwede mareklamo ang Pilipinas ilabi na kung lehitimo ang raid sa simbahan. Ang Kingdom of Jesus Christ ang ginapamunuan ni Pastor Apollo Kibuloy, nga kilala bilang abyan ni Presidente Rodrigo Duterte. Madumduman si Kibuloy ang ginbalabagan man sa Amerika sa Pebrero 2018 bangod sa questionable nga pagdala sang madamo a kwarta kag mga armas lutang. Kontrobersyal man si Kibuloy matapos nag-viral sa social media sang nag-aligar ginpauntat sini ang mabaskog nga linog nga nag-igo sa Mindanao region.
Nagalaom si Senator Panfilo Ping Lacson nga may pila ka mga miyembro sang gabinete ang mangisog agud istoryahon si Presidente Rodrigo Duterte angod sa pagdumili sini sa iyang mga opisyal nga magbiyahe sa Estados Unidos. Nagakahangawa si Lacson nga maapektuhan ekonomiya kag seguridad sa ang pungsod labi na para sa mga Pilipino nga nagatrabaho sa Amerika kung balusan sa US ang panibag-o nga tirada sang presidente. Nasambit sa mga produkto kada tuig o kung nasambit sang senador nga ang Pilipinas ang nagabaligya sang kapin 10 bilyones dolyares nga balor sang mga produkto kada tuig sa Amerika kag 52% sang military aid and assistance sa Estados Unidos sa Asia Pacific region ang ginabaton sang Pilipinas. Nagalaom si Lacson nga bawion sang presidente ang pagban sa sinuman nga mga miyembro sang iyang gabinete sa pagpadulong sa Amerika. Ginpirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang bagong alayi nga nagatalana sa kada ikatatlo nga Domingo kada Nobyembre kada tuig bilang National Day of Remembrance for Road Crash Victims, Survivors and Families. Base sa Republic Act 11468 nga inaprubahan ni Duterte sa tong Enero 23, ginmando sini nga kinahanglan may aktibidad sa ikatatlo nga Domingo sang Nobyembre. Gin-ehemplo sini ang pagtanya o kung paghalad sa bulak o kung wreath-laying activities, special blood donations, recognition ceremonies, multi-sectoral synopsis public awareness campaign kag iban pa. Magatukod man sa National Working Committee nga mo ang magapanguna sa aktibidad. Nasaad sa laying obligasyon sang Estado nga halungan ang mga Pilipino. Epektibo na sambit nga layi 15 dias matapos ang official publication. Liwat nga pagabuksa ng voter registration sa mga lugar nga apektado sa paglupok sang Bulkan Taal sa adlaw sa Lunes, Enero o Pebrero 3. Sunod kay James Jimenez, spokesperson sang COMELEC, posible na liwat magparehistro ang botante sa probinsya sang Batangas kag Cavite bangod balik na sila sa normal nga working conditions. Magabalik ang voter registration sa Batangas partikular sa Alitagtag, Balete, Balayan, Calaca, Catalagan, Cuenca, Laurel, Lemery, San Nicolas, Santa Teresita, Taal, Talisay, Lipas City, Tanawan City, Tuy, San Luis, Mabine, Lian, kag Malvar. Posible man makarehistro ang mga botante sa Amadeo, Alfonso, Indang, Silang, kag Taytay o kung Tagaytay City sa Cavite. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:34 sa ato naman nga habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap. Aton nga ginarekomendar sa inyo habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemicals ang gingamit, gani nga safe kayo ang gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap nagapaputi sa panit, nagapakinis sang kutis. Ang mga punggod nga pikas-pikas sa guya, matagan sang alibyo sang Santon Plus Herbal Soap. So habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga kaaksyon na budlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid na bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani yari ng solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kun ang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ninyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Pila ka mga NBA players magailis ang ilang numero sa ilang jersey sa 24 kag 8 bilang tribute kay Kobe Bryant. Samtang may sorpresa ako nakimot ang mga fans sa makita ang bagong picture ni Chris Aquino sa social media, sa Instagram. Kag karon sa atong balita special mga tips nato na good pabaskugon ang immune system batok sa coronavirus. Tinatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag
kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:41. Kag sa ato naman nga Balita International, matapos gindeklarar sa World Health Organization ang global health emergency, nagsunod-sunod naman ay iban pang airline companies nga nagsuspender sang biyahe padulong kag pagwa sa China. Kangay na lamang sang Dutch airline nga KLM, ang Delta Airlines ang temporaryo ang ginbuhinan ang biyahe halin sa US padulong sa China kag China padulong sa US. Ang Germany's Lufthansa Airline ang kanselado man tubto Pebrero 9 ang mga biyahe. Ang American Airlines ay kaduha sa US carrier nga nagsuspende man sang biyahe bangod sa kakugmat sa deadly Wuhan coronavirus. Kalakip man sa suspendido ang biyahe among British Airways, United Airlines, Air Asia, Cathay Pacific, Air India, kag Finnair nga nagaplano buhinan man ang biyahe bangod sa coronavirus kag paghuyang man sang kadamuon sang mga turista.
Sa aton balita sa matag sa pagnegosyo, ginapadasig karon sang gobyerno ang rollout sang mga dalagko nga infrastructure projects. Lakip na ang 8 nga nagabalor sang 547.6 billion pesos. Yang ginaprobahan sa National Economic and Development Authority Board sa pagpamuno ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang labing uling Department of Budget and Management nga data nagapakita nga ang paggasto sa infrastructure kay iban pang capital outlays nagsaka ini sa 28.6% sa year on year kang nagsaka ini sa 80.9 billion pesos sa Nobyembre sa ligay tuig kag ginapadayon ang pagsaka sa disbursement sa idalom sang catch-up program sang gobyerno. Sa ato naman nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 51 pesos kag 5 sentimos, samtang ang Hong Kong dollars may baylo nga 6 pesos kag 57 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy na mismo man si Chris Aquino. Wala. Mamiss ko Kay siya. boy mong boy abunda to gali nalipat. Kami ko boy Duran. Boy abunda to ya gali Miss na. ko siya ha, hindi man kami close. Nalipat ko nga abunda to ya gali apelyido. Duran kaya gali. Kayo man action boy, ang headlines gid bala sa mga action boy. Chris Aquino surprised her social media followers on Wednesday as she flaunted a slimmer figure. Mas nagniwang siya. Makita mo lang gid action boy So kung sa nagligad this is size iya hawak subong matsyag ko utso na lang gid ya. Utso na lang gid action boy ang hawak ni Chris Aquino subong. Do ka hawak na sa bago bun. Charot, hindi man gid mo nakagamay. Pero bisan ako action boy, doon na-shock gid ko action boy. Nga wala pa nakita Wala pa. Palantawan ta karon dugay-dugay. I have not seen it and I'm not interested to see it. Ay, true. Pakita ko pa tani siya. Hindi ka na interesado. Lagi makita ko kung may lawas siya. Kaya do ka amazing lagi bla action boy. Kaya di ba, pero ba ko gani ano man kaya basi ga suffer lang siya sang iya nga. Di ba may masakit ni siya sang last. Ay mo kabalo. Di ba? No? Okay. Hindi na sa bayo lang? Wala, hindi ano gid action boy. Kaya bisan iya liog do naglaba action boy ang iya nga liog. Kapag drama nang bala ako naglaba ang liog mo. Lain na magimo sa daw ang liog ito gansa. Ay lakalain na ginaya. Hindi na action boy. Ti madamo sang na-shock gid action boy kag ang di ba nalakip ni siya sa nagligad sa movie bala nga Crazy Rich Asians. Ti ang author sinin nga si Kevin Kwan napa-comment gid siya action boy. Hambay gorgeous. Hambal naman ni Angel Oxen action boy. Pretty naman ate. Ikaw yan, di ka may comment? Good. Good. Amo na i-comment mo sa iya to, sa Instagram. Sige, ikaw karon ipa-comment ko to sa kay Chris para at least malipay man siya blog. Nga nag-comment si Boy. Pero sige. Duran, hindi abunda. Balita sa sports. Madamo nga mga NBA players ang nagaplano nga mag-ilis ang numero sa ila jersey bilang respeto sa naparayo kung nagtaliwan ng NBA legend nga si Kobe Bryant. Kalabanan sa ila ang gusto nga islan ang gamit nila nga numero sa 24 kag 8. Ang amo nga numero ang gingamit sa Los Angeles Lakers Stars sa sulod sang 20 anyos nga paghampang. Pila sa ila amo sa Philadelphia 76ers guard J.R. Smith nga islan ang numero sini sa 8 halin sa 7 sa pagdaog nila batog sa Golden State Warriors. Samtang ang Warriors guard nga si Alec Burke nag-ilis naman sang numero halin sa number 20 kaginimo nga 8 ang numbers ni. Isla naman ni Lakers guard Quinn Cook ang number 2 sini sa 28. Bangod ang number 2 ang numero sang bata ni Bryant nga si Gianna. Base sa record sang NBA, mayara 21 ka mga players kag may suksok nga number 8 samtang 13 naman ka NBA players nga may nagasuksok sang number 24. So ang nagasuksok sang number 24 kag number 8 gin isla nila sa lain nga numero. Kay ining 24 kag 8 para gid lamang suno sa ila kay Kobe Bryant. Balita espesyal! Alright! Energy action boy! Bisan pa nga may confirmed case na din sa nCoV sa Pilipinas, which is kagapon lang gin confirm sang Department of Health
So, dapat may energy kita gyapon action boy. Correct, oo. Kag, stay hydrated. Kaya mo to isa sa mga hambal nila. Nga damo inom tubig. Yes, proper hygiene pag action boy. Kag kuan inang lang nagapalaptab la sa mga fake nga mga kaulubol. post sa social media. Hindi ka mo mag-amo sinabla kay hindi nila lahog. Hindi ko coronavirus. Karon gapalapta kay mo para itong isa nakita ko. May gin-post sila nga information nga may logo pa iya sa isa ka ospital diri sa Bacolod. I-mensuragin naton iya sang Riverside Medical Center. Nga inaya wala hindi niya halin sa mga Riverside Medical Center. Amot anong plano nila, anong tuyo. Kaya gin-post nila ini. Para pa-trending lang siguro action boy. Ano nga klase na nga mga tao man? Nagatuga bla action boy sang panic. Kablo ka naman. Meron dan action boy nga mga especially mga Facebook user. Nga wala niya verify ya. Oo. Super share na dayon. Share dayon. Ako man ay hasta ako do gina-share pa nila. Tiya, ako may ara ko nga grupo nga may GC kami. Puta pa kita nila amo sina nga post bala to. Kita ka kahambalan ko sa ila nga hindi ka mo pati sina kay fake na siya. Tapos isa man sa pag-identify action boys, ang do ka legit gid ba lang Facebook page base ang sina nga mga ano ba yung mga authorities like hospital. Lan taon mo action boy kung depende ba sa likes mong sa page damo na kag ang ilang mga posting bala nga since pag post sila ya hindi ka basi bag-o lang na bala dong like pa lang sa page na tatlo pa lang naka-like tapos amo na ang nagana di ba kay kahapos gid action boy maghimo sang peke nga account. Correct. Yes, perte gid kahapos. So amo na tani halong-halong man kag hindi lang magpinagusto bala share action boy sang mga information nga wala sang confirmation ko si Vice Mayor Elcid pa. Yes. Hindi ano mo pinagusto dira sang post kay kuan nga mo ginabantayan taning coronavirus. Gahatag kita information sa aton pumuluyo. Now karon kamo iya maintra kamo sa social media nga hindi amo ang inyo nga mga gina-post dira mo kung ano nagsulod sa ulo nyo nag-post kamo sina nga nagatuga ini sang panic kabalaka sa aton pumuluyo. Hindi man kamo na. True. Kag may nakita ko action boy nga may nag-share pag ito nga sa Bacolod may nagasuksok na bala sang suit na bala nga bilog na gidya tapos ang mask na bala kita mo nang sa mga bala sa China. Astronaut Oo, do astronaut. May amo na action boy nga happening now in Bacolod. Do ka mo na kuno. Do ka grabe kung hindi amo bla. Masala-sala din ang mga tao sina. So tanawa bla subong mga face mask subong kundi nga out of stock. Out of stock ang mga face mask. Kuy ka sa mabakal nga face mask, nagpanic buying ang tao. Although nga why na tong ginadula na ang kuan Aksyon Dorel nga ti mag-andam gid man kita. Precaution na ning aton. Hindi kita magpanik kaysa Bacolod, Western Visayas, wala pa yan sa may nagsulod diri nga kaso sa coronavirus. Confirm ko na wala. Why pa sa confirm nga kaso. Hindi na magpanik So aga na gani. So action boy ang aton nga balita special connected ni subong sa nCoV. Kaya syempre para mabuligan taman kay kagapon gid action boy. Nag-share ko sang balita to bala nga confirm na ay namangkot pa siya ano kunong sintomas. Ay pila na kaadlaw, higit siya kabalo. Subo bala action boy, how? Siya kuno kabalo kung anong sintomas. Anong sintomas, siniman? At ginsendan ko siya action boy. Kaya para at least ginsend aware. Mo sa iya? Oo, ginsend ko sa iya. Ang symptoms, para at least aware siya. Okay, makon mo na kung wala pa tugali lagi siya kabalo kung anong symptoms. So, reaction boy, paano pabaskugon naman niya ang imo-resistensya batok sa nCoV na action boy. So una gito ang ginahambal action boy sang DOH pagid ugalion tagid ang magkaon sang prutas kag gulay or utan. Isa gin action boy sa makabulig sa aton especially ang may vitamin C pag ginabla action boy, di ba mga oranges, no? Ara ginada action oranges correct man. Kay damo mo na. Damo onon mo. So man siya action boy kay para at least mabatuan ta kag bakod ang aton nga immune system. So next action boy, regular nga mag-exercise. Mas spend kay gid ako no bisan 30 minutes lang sang imo nga pag-exercise. And next action boy, dapat mangintinlo ka sa imo lawas. Correct. Isa ginatinlo ka sa imo lawas. Kag dapat mayara ka sa nagakaigo kuno nga pahuway action boy kag tulog. So hindi ka nang puli ka agahon action boy ha. Dapat nagakaigo ra gid imo tulog para hindi ka sa matapikan. Sa balatian, bisan ano pa nga balatian. Bisan ano pa. Weekend ang imo immune system kung pala pulaw ka mo. True. 'Di ba? Para sa likod ko, 'di ba la? Kita mo na siya. Dugay siya gina diyang career. Wala Diyos ko. In Jesus name. So ang last action boy, buhili ang imo stress. Kaysa man sa nagadasig ka na action boy. Ang isa na para mabuhin ang stress mo palayo kasi mga toxic people. Isa gin action boy. Yan yung mga post sa social media, yung mga toxic ni mo. True. May pag action boy,
Ay mo na lang, magpamati na lang sa radyo, maglantaw sa TV, no? So, sa social media ka monitor. Sa social media, namdaan mo gidya peke. Yeah. I'm thinking Aksyon Boy nga i-delete ko guro na akong app nga Facebook ay. Ka mag-refer na lang sa mga website, sa mga reliable nga mga news outfit Aksyon Boy. Correct. Ang Facebook yan, hindi ka masaligan. Wala, gidya sa laset, gidya Aksyon Boy ang hindi ka gidya magsalig sa Facebook ang gina-post dira. Hindi ka dahil magpati, dali-dali ka magpati. Kaya kadamo da sa mga mga tangkuloy blaya. Amo na gani. Ubraw na nila ma-post dira sa hindi amo nga information. Which would cause panic sa aton pumuluyo. Meron man Aksyon Boy nga headlines nila amo na. Tapos pag click mo sang link na ay lain hindi related to sa headlines na ginpagawa nila. Para lang na makagain sila sang meron na viewer. Muna, kapila ko na, ayun nga din pa muna, i-open ko, hindi mo di mo makita, di man, nagabaligya, gali produkto. Tapos idlak-idlak din, no? Meron pag Aksyon, congratulations, nagdaog ka sang iPhone. Nagpadala ka sang plato, 500 for shipping. Hindi ko daw, ay man ko nag-intra ni sa raffle-raffle, ni nga nagdaog ko yaman. Diba? Pag-click mo pa lang, winner ka dayon. Ay, grabe kahapos. Sige. So, mga ka-action ko kita, halong kita sa sining mga information na mabasa natin sa social media, especially ang Facebook. Dahil, iban sina sa ila daw, kita pang post na sa mga tangkuloy nga mga kauturan natin, nga ang tuyo, guro ma-trending sila. Mini Aksyon Boy, taga Bacolod, malang to guro naghimo-himo. Laban gingamit pa nila ang logo sa Riverside Medical Center. Grabe. So, confirm naging kuno, no? Ay, sus. Ama kung may logo pa, mapati ka gini mo, Riverside na gini nagambag. Tapos ang pagsulat casually, mga kaso, kung may mga amon ka kaso, Riverside na din dalon mo. Tiga pati gini sila. Ang pagsulat, kuhan pa. Mayo man, ang ilang alam, balang isa, ang ilang mga tinunan, ginagamit nila sa hindi amo. So, andam kita na mga ka-action, no? Basi sila mo na mabiktima, blas uli Aksyon Boy. Basi naunahon kagid biktima, hindi magasulat ni tani, amo ni silang mauna, gid mga biktima, blang, okay. Why gid sang tuyo nga maayo no? True. Pag may nag-post ko taga sa Facebook, tong hamba ko blasi mo ginang hamba tani kun sa Disyembre na ning virus. Ay, kaya sa inyo lang sa imon. Toxic. Good morning kay Alegria Magdang Portal. A little bit may aga. Kag Sheila Donaire, Ruben Logarda, sa kay Migura con Earl Bailon, Engineer Earl Bailon. Kay Guiliano O Season sa Amerika ni Jin Buero, may aga. Kagawad Adora Abalahon, Rose Wenner, good morning man. M. Saboso, good morning. Sa aton yung mga friend, Aksyon Boy nga nagapamati sa Facebook. So, aton yung mga followers, Aksyon Boy. Kay Ren, Mark Alaguda Yanko IV, kay Sherlyn Oro Javier, kay Mike Sanseva, Jonaline Cebalya Pineda, kay Feby Alvarez. Good morning. Sige, thank you. Alang-alang na, no? Standby na kita mag-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!